The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, welcome diri sa Kapihan sa Aksyon, upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Kagatong sining pagpangalagad, ginadulong siya gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, may double action antioxidant bagod sa green coffee. So mga ka-aksyon, karon nga Domingo, isa na naman ka-edisyon sa Kapihan sa Aksyon na aton gadulong sa inyo. By the way, dira sa siyudad Sambago, medyo natapos na ang ilas ni nga pagsaulog sa 5 ni Nobyembre kahapon. So congratulations for a very successful event, no? Nami gapon sang sigabong sa kanyon kaya daw kwanla daw hindi na pinagustuhan na yung palupok ng mga designated areas na lang kay daw kadamo may establishment lang may mga kristal lang nga wall delikado basi kalabuka bla tungod sa kabaskog sang linupok dira sa sigabong sa kanyon, no? So mga taga Bago dira congratulations for a successful celebration sang 5 de Nobyembre. Mga ka-aksyon karon nga Domingo, mangin bisita naton diri aton amigo, no? Dugay na kita nga wala makabisita ni sa iya. Ang National Commander sang Task Force Kasanag si Mr. John Chong man. May mga issues nga nagagwa, may ara nga mga warrant of arrest batok sa kay Mr. John Chong, may mga kaso gipasaka sa iya nga tanan kuan naton sang katagan, no? Sa aton sining amigo, Mr. John Chong sang Task Force Kasanag. No? Upod natin sa mong sa linya, ang National Commander sang Task Force Kasanag, Mr. John Chong. Sir, good morning and welcome once again diri sa Aksyon o kung Kapihan sa Aksyon. Yes, sir. Good morning, Sir Boy, no? Sa tanan nga mga staff, sa tanan nga mga listener kag viewers ang Aksyon Radio, mayong aga sa tanan, sir. Yes, sir. Pakamayo bla naton nga mangin bisita karon nga Domingo kay may mga nagagwa bla nga mga balita bisan sa mga social media daw may nakita kita dire nga arektan lang ako, no, sa issue naton nga may ara kuno ikaw warrant of arrest sa ano ni kaso man estafa, ano ni sa sir nga anong kamatuod sini? In fact, sir, no, wala tagid man gina-deny the fact, no, nga hindi lang man amo na ang kaso nga ginatubang naton. Ever since kulang ina ang gin-forward nila, kulang ina. Well, in fact, nagapangatubang kita sa more than siguro mga siyam ka cases, no, ang gin-file sa ato, no, sa mga different individuals na posible sa ako naging agravio man sila, no, sa atong krusada, no, in line sa atong advocacy. So, para sa akon, ginaistoryahan, sir, sa korte, no? Kaya kung ipagwa mo ina nga isyo sa kahanginan o sa publiko, may ara ikaw intention or malicious kapag, pagpagwa sang isyo sina, no? Kaya for me, atubangon ako ina sa korte, if there is procedures man na, no? Ipatawag ka sa korte, ipasupri na ikaw, kag pasabton ikaw, kaya
Nagapati makita sa rule of law, kagapati makita nga may due process, kagapati makita nga equal protection of the law. So kung ginpagwa ina sang aton mga kauturan, may basihan sila kung din sila nagkuha sa mga information, hindi naman aton ina sila problema, no? Kasi kung ara gid man ina, I will face the challenge, so I face the consequence, no? Kung ara man gid, no? So galing kay ti ina nga mga issue do kadugay na bala, Sir Boy, ti ina nga mga issue, it's already forwarded for the petition to review to the DOJ, and until now ay waiting for the decision of the resolution of the DOJ, no? Mo nang akon nga masabat da, no? So dra lang ko asta, no, pagka regarding sinang issues kay ti hindi ko tandog ang niret sina, no, kay ti ongoing ang procedures sang court kag hindi pa pwede may istoryahan, no? Kasi ongoing, no? Nag-ara na ina sa court. So, ay ara kita, Sir Boy, sa natawag nga law firm, no? Diri sa Manila, nga nang involunteer law firm naton, kag-ara inatanan ang, ara inatanan sa ila ang pagsabat sa mga legal nga mga issue, Sir Boy, no? So, para sa akon, for clarifications, no, ara man ko nag-press con gani ko, na para kung may ara, mapo sila magdakop. Kung may warrant of arrest. Oo, madakop nila kita. And then, second, ara man ko, Sir Boy, permis sa Camp Crami, no? Last, ara man ko sa National Bureau of Investigation. Every time, ara ako sa Office of the Ombudsman kag sa Department of Justice to follow up sa more than hundreds of cases na gin-file naton sa mga ginakonsidera naton untouchable persons, no? Gin-file naton. Gusto ko lang i-clarify, Sir Boy, na may mga plunder cases kita gin-filed sa more than 7 ka mga untouchable persons na national level, isa sa mga pinaka-highlights nga may ara na sa mga initial nga information ng Office of the Ombudsman kag ang Commission on Audit nga gin-forward sa aton nga may mga ara gid sang mga anomalya or masiling naton may mga ginatawag na corruption, no? Na nagkakatabo, no, sa mga higher agency or national agency involvement ang mga untouchable persons, Sir Boy. Okay. Atagon ko lang liwat, no? Para nga mas atag man atagon naton ini. Ining mga ginapagawa nga siling may warrant of arrest si John Chong, wala ni siya sa kamaturan as until this very moment wala sang warrant of arrest kan hameluan nga gin-issue against sa imo. In fact, sir, kung ako yung mabangkuton, wala gid, no? Kay kung may ara na, Sir Boy, automatic na i-serve ina sa imo. May adverse man ta, kag-away man taga-panago, no? Kag gusto ko gani, open to the public kita, no? Nag-press con gani kita, kay gusto naton to prove it. Nga kung may ara, kantuan lang ko nila, na? I-serve. It's a very simple matter. Hindi na gani kinalan i-serve, ako mismo, voluntary makanto na. If there is, no? So wala. So wala na ko da, Sir Boy, kay kabalo naman ko behind the fence, no, kung sino ng mga personalidad ang behind sila. Kabalo naman ta, no, kung ano ang mga katuyuan sila, kag ano ang motibo ng pagpagwa sila, no. Kabalo na ko na kung sino ang behind, kabalo naman ko na kung sino ang motibo sa pagpagwa sila, Sir Boy. Okay. So wala sang warrant of arrest, may ara nga kaso ang gin-file kiti kaso in time ma-file mo man na. Pero as of now ang kaso I understand wala pa kalambot sa korte kaya wala man sang action ng korte, no? So ay pang korte ari pa ni sa DOJ up for review ang ining kaso. Yes, sir, no, na-file kita sang petition for review, no, kagahulat kita sa resolution sang Department of Justice. Okay, so at least matag na Sir Jan, no? Do you think nga ining kasong ipasaka ni sa imo again medyo tawag naton ni tungod ini sang imo mga advocacy so ginaubra nimo nga daw medyo minalapakan ka siguro? In fact, number one, Sir Boy, no, siling ko na, ang una nga nag-file sa aton, one of the mentioning by the former President Duterte, no, ato ang congressman, no, si Eric Yap, no, nag-file sang cyber libel, no. Okay. And then, may ara kita involved nga mga more than 30 contractors using the fake materials, no. Okay. Substandard. No? Vlog ko, ini sila nga tao din, may involvement man ang mga DPWH, may involvement man ang some congressman na ginaluto nato, no, sa projects, anomalous projects nga nagwa sa DPWH, no. So it's involved with billions of pesos kag mga untouchable ini, no, kag kaya gid nila, Sir Boy,
pagbayad, no? Mas naton magbayad, no? Basta nagadawat mabayad gina sila, no? Kasi ang integridad nila kag ang ilang career mamansakan man bla survey, no? So ginarespeto man naton ang ilang mga accusations aton kasi it's on ano man tamo equal protection of law. Di ara na sa court, no? Kag hindi ko maka-discuss, no, kung ano ang ano sina ang proseso kay tungod nga ara na nada, no? So ako for me daw wala ko na ginapadaluman gid kag daw wala gid ko na survey gatag sang bugat nga rason, no? Kay kung ang ginatagaan kay survey subong sang bugat nga rason, ini akong gin-file nga plunder kay Nobel ini nga survey, no? Kag it's involved billions of pesos sa gobyerno. Billions na involved diri survey, no? Diri ko yung gatutok sa kaso nga mga gin-file na kon. It's because this case is non-billable, no? Kay plunder ini survey. You've mentioned a certain Eric Yap. Ano siya? Congressman siya, Nibla? Yes, sir. No? Siya na anay formerly one of the representative of the ACT-CIS nga party list, no? Okay. At the second, is now as congressman by the Tinggit, no? Part ng Cordillera Autonomous Region sa CAR. So ang kaso ni parte ni sa kwan mga transaksyon sa gobyerno, public works muna. DPWH ini survey, no? Kag ini siya amo ang during the times daw siya bala ang sa one of the appropriation committee, no? Nag-approve sang mga budget, no, sa Congress. No? So kanti nakita naton based to the documents may ara kita sang dokumento nagapamatuod nga isa man siya sang contractors, no? Sang mga project sa DPWH based to the documents ginauyata naton kay hindi ma-deny the fact nga siya mangani ay isa sang mga naka-registered sa ngalan sang Security Exchange Commission nga supplier ng mga materials nga ginagamit sang aton nga DPWH survey. Okay, may conflict of interest dili kita punto, no? Pero hindi kita makapadalong gid sina ti ara na naigali sa korte na file na ang kaso against sa sininga mga persona ni Congressman Eric Yap kag sa mga officials ng DPWH involved sa sining anomalous transaction. Ara na sir sa sa Office of the Ombudsman kag Flander ang ginkaso naton, sir boy. Okay. So medyo masiling gali naton nga ang ining mga kaso naman nga ginasapakuan sa imo, ginapasaka sa imo pagtan-aw. Tungod ina sang daw medyo nasiling naton na damo ka nalapakan nga mga dalagko nga mga tao, no? Muna? Yes, sir boy, no? Kag hindi lang gani muna, sir boy, ang nagwada duwa lang na. In fact, expect more enemies to come. As of now, ang task force kasana, I think it's 12th year or 13th na? As of now, sir, 13 years, and 13. next year will be 14 years na kita, sir boy, no? Tialin sa lain-lain man nga region ng aton nga celebrations, no? Last year, diri kita nagiwat sa Pampanga, no? Last year, kaiwat mo kita na sa Bacolod, sa Iloilo. So, maybe next year, sir boy, dito naman kita sa parts ng Mindanao. Kiti, halin sa pagsugod ni mo, mga sa imo paglubanta, pila nakakaso na pasaka sa imo, sir man? In fact, no, since sa isa man ka mayor dira, no, nga mayor sa Negros, no, nga among damo nga nagkaso sa aton, ang isa ka mayor sa Negros, nga nowhere to be found, no, ang gidkaso lang sa akon, sir boy, not least than mga more than 8 counts nga kaso nga mga sensitibo pa, sir boy, nga mga kaso, Kanti, we cannot deny the fact, may isa patagani na kami dyaman nga numan, na journalist man, dadalaman sa kaso ko, sir boy. Okay, dumduman ko na. Kilala mo na, no? Dumduman ko mga na. sensitive to sir boy, nga mga kaso, hindi to ya laog-laog nga mga kaso ginfile sa aton, mga Nobel to sir boy, kung nagsaka mo. Dumduman ko na. Kaya daw, medyo nabalaan ko na kung sino nga mayor, former mayor, nga nagpasaka sa imo nga kaso. Nalipat na ko mamangkot. Sir boy, naliplaw na ko ganit kadamo gito kaso nga ginfile. No po, halos tanan, sir boy, nga ginfile yan, naubos na dismiss, sir boy. Daw nalipat ko gani sang sige lang kay kung mamangkot lang ko sa imo nga kita lang blaya. Ano na to natabo? Di na to siya man. No. Basi may idea ka, Blau?
Kasi may idea ka bla kung di na to bla. Ay nga, kung na, Sir Boy, nga may diya, naguro si Ma'am Dali, makutunta. Kaya daw siya ginang sugpon sa akon kaso, pero may kaya dalagi na siya mo. Asa mo, sa ganit, Peoples of the Philippines versus Jan Chong, Aras may Dali. sugpon na siya ang Dalias. Ati mga daan mo, fighter mo na yung daan si Dami gata Daliasa mo. Anyway, Dala na siya, Sir Boy, dala na siya for me sa kaso ko. anyway, Areo, may isa ko ba lang i-discuss man sa imo, Sir Jan. Kahit ang ginakuha nyo man, ang inyo man nga advocacy is ang anti-corruption, anti-illegal drugs, ano, siguro justice or ang justice para sa aton nga mga kauturan, especially ining wala balaya sang mga kuan way bala sang sa ikasarang maangko ng hustisya bla tungod sang sitwasyon sa ilang pangabuhi. Ano, dili kita bla Sir Jan sa kuan sa mga prosecutors nato, no. I understand nga sa prosecutor naton ang aton bago nga DOJ Secretary subong si Secretary Rimulya though nag-create siya sang isa ka task group I think nga mag-imbestigar sa sining mga prosecutors nga ti daw balo ka naman ari sa prosecutor ng isa gasugod ri ang corruption yeah, let's face the fact no so daw maging create si Justice Secretary Rimulya parte sini nga maimbestigahan ang mga prosecutors nga nagahimo sang nagakuan bala may corruption man. Yes, sir, no? In fact, Sir Boy, isang last 2 months, no? Nagbisita kita sa Department of Justice, no? To be honest, Sir Boy, ang task force kasana, isa sa mga recognized sang Department of Justice, no? Under Secretary Buying Remulla, ang gintasya sa aton si Yossi Cadiz, no? Na mangintaupod or directly maka-obra reports or maka-obra manifestations, no? Kung may ara, kung may ara, manggid, no? Fiscal or prosecutor nga involved sa mga anomalya, no? Kung may makita kita. Ang gabi mo, Sir Boy, hindi lang bala DOJ, no? Ang task force kasanag is also recognized by the Supreme Court through UCA before, no? Si Court Administrator Maidas Marquez kag subong isa naka-associate justice, no? Pwede kita kaubra reports, no? Nga may ara ebidensya, kag makita na to na ebidensya, directly, no? Maka-report kita sa Department of Justice para at least once and for all, matagaan man hustisya, ining biktima, bla, Sir Boy, no? Biktima, abis ang masiling naton nga injustices, kag daw wala natagaan eksakto nga proseso tungod sa mga influential nga mga tao, Sir Boy, no? Kaya tiya, Sir Boy, ako gapati, kuya Sir Boy, nga ining mga influensyado nga tao, hindi man tanan, pero laban nga mga influensyado nga tao, nga may mga connection sa babaw, kag sudihin man, pwede ni sila, Sir Boy, ka-influence ang prosecutors, no? Sang ato ng mga kauturan din, tungod sa ginatawag influensya sang politiko, influensya sang kwarta, everything. No? So, ang ginimo ni Justice Secretary Buying, no, nag-create siya sang task group para nga imbestigahan kag usisaon ining mga nasiling naton prosecutors nga involved, no, kung involved gid man, no, sa mga anomalous nga mga kaso, no. May ara hindi makita bala. That's why nga ako kung ang kaso nga gina-file sa ato naga-apila kita sa DOJ para nga ma-review ang kaso kung ano ka bakod ang ila ebidensya kag kung ano ka balang natiling nato may kabugata, no, kay meritoryo sabi Sir Boy pwede gid ka file kaso mo hindi na ya, no, normal na ya, Sir Boy, ang tanan pwede ka file kaso provided may hearing pa ina, Sir Boy, kag dira naton mabalaan kung ang ang probable cause kag kung anong kabakod sa ilang mga ebidensya. We are talking of evidence, no? Kagati amo na ya ang kaso mo. Kag ginaistoryahan na ya sa korte, no? May hearing, no? Lain man yang kaso, Sir Boy, ginaistoryahan sa kapihan, ginaistoryahan sa kangina, no? So, may mga malicious na daya ng mga, nga tawag naton nga mga intervention, no? So, pag-abot yung, Sir Boy, sa ginatawag kaso, ako ya, for my experience for 13 years,
base gina ya Sir Boy sa ebidensya kung ano kabakod sa ebidensya mo. Wow. Balo ka mo ni sa ang ako nakita bala Sir Jano. Kung sa prosecutor pa lang, kung ma-influensyahan na siya, di kaluluoy ni isang pasakaan kaso kung ang gina-present ng ebidensya hindi man gid mabakod pero tungod sang impluwensya sa prosecutor, i-file niya ang kaso although nga maaway mo muna sa korte. Pero how about kung daw wala kaya sa ikasarang mag-sustain sang procedure dira sa korte, balo ka muna bala siling lang isa nga ang justice kuno is para lang sa mga manggaranon bala. Kung why ka sa ikasarang, here is a prosecutor, why hindi tanana kay damo umigo nga prosecutor nga mayo man niya mo no. Pero here is a prosecutor nga na kuan saya na impluwensyahan without a strong evidence, ipasaka lang niya ang kaso kay tina-influensya siya. Ikaw naman niya nga paway kasang kwarta, pigado kaya, hindi ka to'y kasarang sang gastuhan mo to'y asang hiring mo na, kundi nga ang justisya ya, daw hindi makaangkuni mo ya, Sir Jan, di ba? Correct yun na, Sir Boy, no? Isa inasubong sang krusada sang aton organization, no? In fact, karon 1 o'clock, Sir Boy, may mga national press con ako diri sa Manila, no? Involved ang tanan nga mga media regarding sa mga problema nga amo isna, Sir Boy, no? Na makita gid Sir Boy, no? For my experience, makita gid ang impluwensya sang kwarta, ara gid kag impluwensya sa mga ara sa puder, no? Tatabi ara sa administration, no? Kay number 1 amo nang ginambal na Sir Boy, no? Number 1 ang nagapasulod yung nag-appoint sang aton matagas na official politiko man na Sir Boy mo. Nag-rekomendar sina Sir Boy politiko man mo, tapos ang aton ng mga prosecutors, provincial or city, may mga allowance sina Sir Boy sa province, sa city, no? So, under inagyapon sa basiling naton LGU, kag sino nagapungko ka politiko dira, no? Inang problema sa gid Sir Boy permi ng utang na loob la Sir Boy. Halimbawa sa isa ka opisina, no? May mag-donate nila nga politiko nga computer or ano nga mga i-donate ka dati daw na considered ina nga daw isa na nakautang nga loob, no? Kag amo na kung may kaso, kag kung ano nga mga kaso, hindi mo bla Sir Boy mapa-implement. It's because of the ginatawag naton, it's because of the influential persons behind, no? So hopefully sa ginobra sa naton nga DOJ secretary, hopefully at least ma-minimal, no? O ma-minimize o ma-neutralize ang ginatawag bala Sir Boy nga kung sa ibang agency red tape, no? Or influential nga mga ano nga kaluluoy gid Sir Boy ang pigado. Manambal ko sakto gina Sir Boy. Agree ko na sang words nga ang justisya kisa kasiling mo nga ara lagi dyan sa Mangrano, no? Kasi for my experience, for na sa ato, no? Kung why kita sang ginasaligan nga volunteer law firm, no? Why kita friend nga mga araman, mga retired mga friend natin, Sir Boy, may mga retired justices magita nga friend, may mga retired general prosecutors magita nga mga friend, nga upod sa aton kausa. No, daw makasiling ko ba, Sir Boy, nga nag-alam-alam ang kita jutay tungod sa aton mga amigo, no? Na nagapalibot sa ako, no? In fact, ako ginapalibutan ako, Sir Boy, sa mga retired prosecutor, retired nga mga state prosecutor, no? May isa pa kita gani kamigo nga retired nga state prosecutor nga damo man experience sa kaso kag nagabulig man sa ato, no? So ako for me nga kung amo na ang sitwasyon sa aton justice system sa Pilipinas, kinahanglan reformation, no? Ang panawagan ta sila Sir Boy nga dapat reformation sa aton justice system. So hopefully by this administration, no, by the DOJ secretary si Buying Remulla, kasi siya ang masterhead ng mga pagreforma sa ato National Prosecution Services, Sir Boy. Kung ganda, mo ganda nga ko kabay pa, no? Kay Baluka, damo kita kilala man mo nga may mga kaso nga hasta subong gani tungod sang wala kwarta ga problema kasi gito yung hearing imo ya nga kung tanawon nimo hindi gina mabakod ang kaso kontra sa imo pero sige hearing mo tuya sa korte di magasto man na makuha ka abogado although nga may paw lawyers kita pero kuan gina kayo ya tama gina ka halit ya sa imo nga pangabuhi kapin pa kun imo chimpo bla gusto mo lang pangita sa imo nga kalanon adlaw bla nalaka pa to sa tubas ang kaso mo nga wala man sang mabakod ebidensya galing tungod sa influensya napasakaan kaya sang kaso no kaga
nakita na kung malang inyong advocacy, Sir John, sa sining punto na let's talk about sa mga prosecutors. I've heard nga may, without mentioning names, may mga prosecutors kung daw na suspend na ninyo sa pagi sa task force Kasanag? In fact, may aragin sir, no, pero not in Bacolod, no, may ginfilean kita complaint, no. Pero dira may ginfilean kita sa isa ka prosecutors, no, I think suspended man, no. I would mention danen kay wet kita papel gino yatan kag hopefully by district mo uyat kita papel no kay gina touch command ang DOJ, no. May aragin sir boy, no, may mga suspension 6 months, may mga suspension 3 months, no. Kaga ako ya sir boy, wala ko ya may ginapasino, maski sinoda ya anybody, no, kay because I believe na nobody sa Babdalo, no. Maski sinoda sa ila, no, pwede tagida ma-filean administrative kung may kaso man sila, no. Kay ako ya sir boy, honestly, open ako diri sa Department of Justice, no. Recognize na nila kita, no, recognize na aton nga organization sa DOJ. So anytime, no, pwede ako ka-file man complaint against sa mga nakita natin nga mga bias, no? O bias nga mga prosecutors. Kag kung may ebidensya, based to the evidence, o wala ebidensya, tigabudlay man mag-accuse sa tao la ebidensya mo. Delikado man. Pero ako ya gapati nga kung if there is evidence against them, no? Hindi kita ya magduwa-duwa, sir boy, to file administrative case against them or criminal or whatever, no? Kasi may kurti kita kag may proseso nga ginasunod kag let us follow the rule of law. Yan, I believe the equal protection of the law. Pero Sir John, ini mga kaso ni nga ginapasaka sa imo somehow nakaapekto man sa inyong drive or sa inyong kampanya sa nga mag-away sa sining mga corrupt kag mga illegal nga mga bagay, Sir John, nakaapekto man ini mga kaso nga pasaka sa imo? Ay, in fact, Sir Boy, hindi apekto, no? Ang ako niya, Sir Boy, kapasalamat ko sa ila, no? Ako ya kung amo na ya ang ila ng mga strategy. Positively ko ya, Sir Boy, mo may ara ko ya paminsaron nga positive, no? Kag gina-welcome ko na, Sir Boy, kay isa ina sa makabulig sa ato, no? Sa pag-defend or pag-proseso nga maging mabakod kita, no, kung ginabalbal kita na Sir Boy. Dapat natin na-prove natin nga ato nga strong, no, ato nga stability, no. So para sa ako niya, kung gina-filean kig me complaint or case against me, against as a leaders and crusaders against corruption, no, wala ko ya Sir Boy apektado, kundi in fact nagakalipay ko kay para sa akon sila yung affected sila, Sir Boy. Sila yung siyak mo isakli. Okay. Sila yung apektado sila yung insecure sila. Kaya kabaluman kung ang ilang mga gina-complain, may motibo na yan, Sir Boy. No? May mga bad motives sila yan. Kasi amo nang ginatawag na defense mechanism, bala, no? Pwede mo i-twist, pwede mo because of money, because of the influence, no? Pero para sa ako niya, for me mangin isa na niya positibo sa part namon. Kahit hindi ka man mag-react kung hindi sakit mo. No? Correct. Sakto man, Sir Boy, no? Hindi ka mag-react kung hindi sakit. Kung nasakitan ka, ma-react ka. That's your reactions, no? So, ako yaw, for me, wala ganyan affected. Kasi sa 13 years, kung napiktado, tatiyatong sa una, di untouchable persons na. Kung napiktado ko to, di na ko tanay magsige. Correct. Kaya sensitive. Kaya to yung Sir Boy nga mga kaso, sensitive to Sir Boy mo. May mga kaso to yung kung mainalian ka to kag mabasakahan niya, Nobel to yung Sir Boy. Laban kag sa priso gid. Laban ni yung Sir Boy, samtang inahiring mo, tinerkanay sa BGMP or sa detention cell after that time at ako sa ang imong kaso, no? Kaya na ang Nobel, sensitive na. Kung mga kinakaso nila sa aton amo na, so, that's welcome kag ginalantaw man naton ina positibo nga meaning to say kasakitan man sila. Kabay pa Sir John nga ining punto ko bala nga ang prosecution services naton kung ma-reform gini bala siguro tinakita naton ang giyo ang tikang sa aton nga Justice Secretary. I hope madayon ini siya kay man ang isa nakita ko na pigado ka sakaan ka kaso kay may probinsya to bisan may piyansa pa, way kami no piyansa. Ti kuan ka gidya priso ka gidya na samtang inihiri ang kaso. Di ano pa way ka pa ibayad sa abogado mo. Ang ti mo na bla no ka ba kuan gid sakit gidya para sa mga pigado mo kung wala sang sakit para sa mga pigado kung hindi nila mangko ng hustisya tungkol ka pigado sila mo nang isa ka problema da mo no. Kag I hope
sa sini nga mga bagay pareho sini, ay nga mga bagay ni Sir John, I hope ang task force kasanag makabulig sa sining sahi bala sa mga tao bala nga hindi kasarang iya tungod sa nasang kwarta daw gina biktima lang isang inhustisya ginatawag naton bala ay upang task force kasanag makabulig gid sini Sir John. Yes sir, no, isa gina sir sang aton nga gina krusada subong tag well in fact no, naga-connect kita no, directly naga-connect kita sa DOJ kag naga-perform kita kung ano nga mga pwede naton mahimo no. Na makabulig kita sa reformation. Kag ever since sa kay Justice Guevara, nakaobra na kita sa mga programa nga mo sila. Okay. Sige. Mamangkot ako si Jan. Subong sini ang task force kasanag, ano na kadako nga puwersa sa bilog nga Pilipinas? Well, in fact, sir, boy, no, ang aton strength subong no sa bilog nga Pilipinas, no. Way na nagaluya no. In fact, kung makita mo sa publicly no, naga-puwersa sa gyapon sang linibo ka mga puwersa sang volunteer. Kag sir boy, international na siya no, may mga chapters kita from Japan, Italy, America kag other part of the world no. Makabilog na kalibutan na kita sir boy kag siling ko gani ang crusades naton niya way ni nagahina no. Naga-strong ni siya no. Kag basi karon sir boy 1 o'clock no may mga national press con kita rin sa Manila kag intact naman kita sa mga OFW no nga mangin partner no sang crusades against sa mga ginaabusuhan nga mga OFW sir boy. Ba mayo gina nga kuan, gina siya nga balita nga ang task force kasanag makahatag assistance sa mga distress nila naton nga mga OFWs bala kay gisabi mo ang mga OFW lang isa, nasang dalaway siya daw hindi balo kundi madalagan. Kundi daganan nila ang mga pamilya bala sa mga OFW nga biktima sang mga maltreatment, mga hindi insakto nga ginahimo sa ila, ang pamilya lang isa sala-sala talang-talang kung sino ilang kantuan. Yes sir boy na after the memorandum of agreement this afternoon diri sa isa ka dako nga hotel sa Manila no. So siguro buwas mangin dako inay nga balita no sa bilog nga Pilipinas ang isa naman ka participation sang task force kasanag sa national nga convention. So mayo gid kay aning hambal nimo Sir John nga memorandum of agreement between sa sa task force kasanag ag sa nga between sa task force kasanag sir boy no kag sa part sang Overseas Workers and Welfare Administration, no? OWA. Kag sang mga Association of Travel Agency nationwide, no? Sa mga licensed recruiters agency, mayroon sila association, no? As per head by their lawyer, no? Kag sa iban pa nga mga advocates, no? Sa ubra kami memorandum of agreement karon kung paano naton ma-lift up or mabuligan ang mga OFW naton nga biktima kisa sa mga illegal recruitment, biktima man sang mga ginatawag nga pang-abuso sang ilang nga mga amo sa ibang nga nasyon, no? Wala sang makantuan. So ang task force kasanag after the memorandum of agreement later on, manginisa na siya ka pwede makantuan sa mga biktima sa mga OFW na why sir boy ba sang makantuan, no? So sa every chapters or every region pwede kami kakiter no kag may direct kami nga linya sa OWA sa POE para nga mabuligan no mga kauturan aton nga OFW nga may mga problema sir boy. Mayo gina Sir John abi mo inang parte bla sa OFW na blang gisaw sila daganan dis sila makadlagan sa mga media pila na bala ka mga OFW nagkadto sa akon nga nagapangayo sa bulig nga muna ti uldo ti ginatinguan man naton nga makabulig ka pero ti balo ka naman uldo nga ara kita sa media may mga limitation ng isa kung sino aton nga mapagingutan mo uldo makapakigangot man kita may pila naman nga nabuligan naton pero nami gid nga may ara gid isa ka organisasyon like task force kasanag nga makatutok gid sa nga sahi sa mga problema Sir John. So kung may magkadto na ti sa akon kag OFW nga problema iduso ko lang na sa imo dayon ha. Yes sir boy, no, after the memorandum of agreement karon no kay may press con magkakaroon sa national media mabugwa ina sa balita sir boy no. Karon after 1 o'clock of signing of agreement sa isa ka dako nga hotel sa Bacolod sa Manila no kag may mga national media nga magbalita no. Kag dako ina nga balita sir boy no aton nga sudlan karon no sa mga 1 o'clock no. That's why nga naglupad gito di may emergency tungod nga ginpatawag
ginatawag kita sa mga alliances naton nga organizations, no? Mhm. Pag may mga bisita man kita from the national government, especially sa UWA, sa PUEA, no? Mhm. Nga mangin-touch ang aton nga touch ang aton krusada, Sir Boy. Ate Mayo gina kay at least may nabalaan ako i-update lang ko sir dyan kay kung may mga magpangayo di buling OFW duso ko lang sa imo para nga mas dasig yung aksyon no? Yes, Sir Boy. Yes, Sir Boy. Pakasa ka. Sige, diri sa Bacolod, diri sa Negros, may mga hindi ko updated sa kwan hindi ko kabalo kung anong resulta na to itong ining sa kwan la, ining sang kaso ni sa Manapla, sa Victorias, bala Manapla, something mo na nang suba da. Ano nang resulta sa to sang kaso to, Sir Jan? In fact, Sir Boy, no, positive, no, ang about sang DNR complaint nato, no, na may ara na, may fine na ang DMC, no. May sa party sa multa, Baho, no, tatlong issue dira, Sir Boy, no. Sa Baho, may violation ng DMC kag naka-fine na sila sa DNR, no. multa, pamulta. May ara na kita ginatawag nga papel sina na kung baga sa no, may ara gid violation, no, ang DMC sa Baho na, Sir Boy, no. Okay. So, sa ginatawag naman sa duta, no? Ara naman inasubong sa korte sa Cadiz, no? Kag may mga criminal case na gin-file ang aton legal, no? Kag may warrant o arrest na ganing isa ka representative from kag basi I don't know kung nakabil na, no? Mhm. So, inaya, Sir Boy, nga mga kaso ara na sa korte, no? Mhm. Kag hindi naman ko gusto nga ilabdan ina kay ti imo na bla. May mga limitation kita, pero pag-abot niya sa resolution about sa Baho, mayara na iya kita uyatan nga papilis nga ang WIMC naka-fine o nakamulta sila sa National Office ang Department of Environment and Natural Resources, Sir Boy, kag may copy ginang task force kasanag. Actually ko nahimo na naton ang aton nga rule being a facilitator kag nakadawat na kita sang hustisya party sa Baho dira sa Victorias. Kung sa parte sa Baho, meaning kung nagmulta ka, meaning may violation May violation ka, Sir Boy. Ginayang may violation. Pero as far as ang duta, dira nga, I think mga pumuluyo na lang nag-aaway, no? Dira nga lugar. Yes, Sir Boy, kag may mga legal kita nga ginapabulig dira, Sir Boy, kag subong ara na sa court sang Cadiz ang proseso. Other cases nga gina follow up nimo diri sa Negros, on Bacolod abe for that matter. Well, in fact, Sir Boy, no, may mga police kitang in fact, may mga enforcement involvement, no, nga nag-ara man subong sa Napolcom, kag gina-workout man nato, no, mga pasalawayon, hindi man tanan ginamo man tamigo nga pulis, no. May aragi man mga kapulisan kita nga mga sa members ng enforcement nga salawayon nga gina-file naton complaint kag tiari man itanan sa proseso nga ginatawag, Sir Boy, no. Si amo na subong ang aton kag may mga government officials man nga ara na sa Bacolod nga on the process man ang pag-file naton sa complaint kag ara na tanan ina sa Office of the Ombudsman. Okay. Kag gina-work out naton kag gina-follow up ng mga result, no, kung favor sa ilang resolution that's the procedures, no. Kung manaog ang resolution nga gina-convict sila or tagaan sila penalty or punishment, ina-favor naman sa task force kasanag, no. Kaya naton po sa day, why na niya pili kung sino, Sir Boy. As long there is an evidence na forward sa aton opisina, mawasaka giniya, Sir Boy, sa Office of the Ombudsman. Okay. Kag lastly siguro, akon lang nga gina-emphasize diri again is amo ni. Kung kamo mga ka-aksyon naton, especially mga ordinaryo naton nga pumuluyo, kung daw nabatyagan ninyo nga hindi nyo makuha ang hustisya, tungkol nga kakuhay kamo asang mga connections, why makbalo kung diin kamo makadto, kung sino inyong pakikangutan, ara permi ang task force kasanag, no? Dra lang kay basta if you feel nga kon lang bakod lang nga may ebidensya lang nga inyo nga ginapakigaway, pero hindi lang kamo kabalo kung din kamo makadto, why kamo sang connection kung sinong kadtuan ninyo, why kamo sang ikasarang para nga magproseso, ang task force kasanag is always ready, no, nga mag-assist sa inyo kay ma-assist man na sila, facilitator man na sila para nga ang inyong mga kaso o inyong mga ginapakig-away mapamatian sang ahensya nga dapat mamati sina nga problema ninyo, no, Sir Jan? Yes, sir, no.
Exactly, Sir Boy, no? Amo na nga ton nga continuing crusade, no? Kag isa lang sang akon nga mahambal sa Sir Boy, no? Nga kami sa task force Kasanag, we are independent. We are not under the government because we are non-government organizations against the four meanings of society. And we stand for that, no? Nagalakta kami, nagadamo kami, kag naga-enhance kami, kag naga-developan kami, kag initanan na ginapasalamatan na muna una sa aton nga mahal nga Diyos, kag sa mga volunteers man, no? Na willing gidya to serve voluntarily without expecting something in return, no? Kag in fact, Sir Boy, kadamo ganit diri sa Manila, no, nga nag-join nga mga lawyer, no? So muna nga daw hindi mabulbugat sa aton tungod damo sa mga volunteer lawyer nga nag-join sa task force sa Sanag. Sir Boy, kag willing to serve voluntarily. May nabatian ko gani nga sa una ko na may ara man nga daw nagapsaka pero bisa kaso si mo subong nagupod na sa task force Kasanag. May nakautik sa akon. In fact, Sir Boy, no, isa man kakilala nga, kilala man nga tao, kag may ranggo man before sa soldado, no? Kag before siya man ang nag-crusade siya, birahon ako sa kaso, no? Doon nakatid ako na sa press conference. After all, Sir Boy, ara na sa task force Kasanag, kag he is a retired colonel, no? Kag ara sa permis ako nupod, no? Kag every time magpatawag ako meeting, nag-inunanon kami, kag dudambal yaman nga medyo wala lang naintindihan before. Pero kay ara na sa saton, upod ka na siya. No? Wala ka nang inistoryahan nga kaso. Dumduman ko sa una, nag-attend mo ko sa press con nga kontra si mo eh. Ara na sa galit. Ara na sa saton, no? Ara na siya kag isa, kakadlaw mo lang ko kay for the past, no? Nangin enemy kami. Kag tungod nga isa sa sang na iguan tabla Sir Boy, no, sa tinatawag na procedures nga may complaint against sa iya muna kita wala man tayo ginapasanto kung sala eh okay kung sala ko di sala ko man eh so may proseso ang ginatawag galing kay siguro do na do na iguan sa that time pero subong Sir Boy active siyang upod naton sa aton nga krusada. Sige, okay. Lastly, Sir John, siguro ang imong mensahe sa aton nga mga kaaksyon, especially sa mga kaupdanan nimo sa Task Force Kasanag, no? Ang imo lang nga mensahe, Sir John. In fact, kaya, Sir Boy, no, ang aton nga mensahe sa tanan, no, sa Task Force Kasanag, sa ibang mga civil society organization, kasi tanan-tanan, no, sa Negrosano, no, isa lang yung akon nga mensahe sa inyo, no, we stop complaining, we do something, no. Imuunta nga magbinuligay para sa ikayo sa ato nasyon. No? Imuunta nga mangin ihimplo kita nga kung paano naton marsolbar ang problema. No? We are not part of the problem. We are part of solution. So, tanan nga bagay, Sir Boy, masolbar ina in peaceful resolution. No? So, ako, bisan sa mga enemy, sa mga akig sa aton na, sa mga gusto man kita gubon, sa gusto gidyan nila nga mawian kita, sa gusto na ano ang ilang motibo sa ako niya why gid ko yung problema no imuon lang nila sa santo sa ilang kagustuhan no kay kita ya sa task force Kasanag we stand firm no kag we do this for the future sa ato mga generation no nga may isa ka organization nga handa magsakripisyo para sa ginatawag pagreforma kag pagbag-o sa aton sistema sa gobyerno Sir Boy no. So, padayon lang yan kami, Sir Boy, kag sa support sa namon mga thousands of members, no, professional, non-professional, kag sa tanan nga mga official, no, sa Task Force Kasanag, sa Negros, kag sa iban nga pungsod, sa iban nga region, nga padayon nga nagasupport, kag padayon nga binuligay para sa ikasanyog sa ato nasyon, no, gapasalamat kita, Sir Boy, no. So, once again, Sir Boy, pasalamat magkita sa aton partnership sa Negros Press Club, sa aton friends, sa media, sa aton mga amigo dira, no? Sa tanan nga mga media friends nato, no? Pasalamat kita kay daway nagdula ang ila pagsalig, ang ila pag-upod kay Mr. Jansong, ang ila bala trust aton Sir Boy, ara gyapon nga nangin amigo nila. Kita kay nangin kaupod kita kung dienda nga mga programa, no? Ara gid ang aton nga organization nagaupod, may kabudlayan, may kalalatan, ano, ara kita gyapon, no? Nakita ninyo ang pag-updanay nato, no? So we are not perfect as a leader, but sometimes may ara makita ginaobrang dapat man tani nila i-recognize or appreciate, Sir Boy, no? So muna na, Sir Boy, madamo gid nga salamat, Sir Boy, Sir Boy, sa oras sa tinion nga ginatag mo. Salamat man, Sir John Chong, National Commander sa Task Force Kasanag, no? Thank you very much, no?
With Thank that, you very much, sir. sige, salamat. Good morning na kay Lorna Diligencia, kay Shaira Kim, kay Angela Gayandato Castillo, no? Ana Sinoro, have a blessed Sunday man. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, okay. Why amo ning tan gusto ko tanaw ng pelikula ning Black Adam niyo, Stella Maricelis, morning man sa imo. Ems Saboso, morning sa imo, Ems. Miss Josephine Lacson, ya agree ko sa sina nga isyu kay kung laka kwarta kaluluoy lang gid, no? Sige. Good morning dira kay Miss Josephine Lacson kag Mr. Rodolfo Lacson dira sa New York, USA, no? Ang aton nga pagpangalagad gindulo sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon, kita na kita sa masunod nga Domingo. Dili gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boyd Run. Standby na sa Brigade in Action magasunod sa dili lamang madugay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.